Multi-sectoral group sa probinsya sa Negros Occidental, Cabacol City panawagan ang partisipasyon sa publiko sa patigayunon nga untat biyahe nga pagatawgon People's Holiday. Yaring balita ang atong gintutukan. Sabay lutawgon nga untat biyahe ukon transport strike. Isa ka People's Holiday ang luyag matabo sa Negros Consumers Watch, Stand Up Bacolod, ukon Solidarity of Transport and Alliance of Negros for Democracy with the Urban Poor sa March 20 kag 21. Agud mangin madinalago ng plano nga 100% ang maupod sa untat biyahe. Panawagan sang grupo sa publiko ang kooperasyon. Suno pa sa grupo, luyag nila malabot nga kaangay sa natabo nga lockdown sadto. Manirado man ang mga negosyo, kay ini na magwa sila puluyan ang mga residente. Apang ang pamangkot, ay tanan bala mapartisipar? Ang challenge kung paano nato palambot ang 100%, hindi lang siguro sa ari diri. No, kundi sa aton tanan, kung paano naton buligan, edukar ang mga tao para nga maintindihan nila kung anong kausagin. Magluwas sa suspensyon sang 12% VAT sa produktong petrolyo, price control kag pagkakas sa excise tax, ginasulong sang grupo ang ginayon nga distribusyon sang 6,500 pesos nga ayuda sa mga drivers ng tricycle, taxi jeep, kag minibus kag masobra 7,000 pesos nga ayuda sa mga operator. Kung hindi sila makabiyahe, wala man kalanon. Pero tungod sa problema pang kabilugan niya, ang tanang mga driver nang upod na sini. Magluwas sa PUJs, nagapanghakroy man ang mga contractors ng heavy equipment sa masobra 30 pesos sa pagtaas sa presyo sang gatong humalin Enero sa diin nagdangat na sa malapit 5,000 pesos sa ila kapierdihan kada adlaw. May isa ka operator ng niya sa lakyan 76. Ang gabiyahe subong daw 15 or 25 na lang ka unit. Sunod sa stand-up, nagpasalig man ang grupo sa mga negosyante nga mangin kabahin sang People's Holiday. Apang wala pa sang konfirmasyon kung anong matabo sa mga empleyado nga ma-absent sa duha kadlaw. Obed Kiril Gasilio, Adrian Prietos, 1 Western Visayas.